Ginpasakaan sang kaso nga murder ang lalaki nga nagwara sa Aleosan District Hospital sa Limudjan, Iloilo kag nanglampo sa mga pasyente gamit ang IV stand nga may nakasabit pang dextrose. Sa mga insidente, isa ka senior citizen ang napatay kag apat ka iban pang pilason. Sunod kay Police Captain Chrysler John Ledesma, ang hepe sang Limudjan Municipal Police Station. Una nga ginfile ang kaso ng homicide kag physical injury sa pang gin-elevate sang piskal sa murder. Duha ka biktima wala na magpasaka sang kaso, samtang ang pamilya sa napatay kag ang nurse nga napilasan ang padayon nga ginahulat pa ang ilang i-file nga reklamo. Ginpahayag ni Ledesma nga wala pa nagka-cooperate ang suspect nga si alias Roy kag wala pa sang klaro nga motibo sa krimen. Residente sang Cagay Leon, Iloilo ang suspect kag una na nga ginpahayag sang barangay officials nga mabuot man ini kung hindi makainom sa makalubog nga ilimnon. May nauna man ini nga insidente sang ginbakol sa mga kabataan kag gindalaman sa ospital. Ginatunan pa karon ang dugang nga kaso nga first-degree homicide batok sa iya. Napasakaan nato ng kaso nga murder sa sining suspect, ma'am, nga si alias Roy. Homicide ang gin-file nato nga kaso, ma'am, pero siling ni Piskal gin-elevate niya sa murder case, ma'am, ang kaso. And then with regards sa physical injury, ma'am, ay ang iba nga mga biktima gin-follow up nato, no. So waiting pa lang kita sa ilang mga desisyon kung na ma-file sila sang kaso. But then may duwa kita ka biktima nga nag-opted na lang sila, ma'am, nga hindi sila magpasaka kaso batok sa suspect